Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Mayo 25, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod ginpedalam sa moderate risk sa COVID-19 situation. Power Watch Negros gingisi ang kasugtanan sa tunga sang grupo kag Seneco. Sa balita national, PNP gintugutan ng DOJ nga i-check ang records sang drug war deaths. Hagna nga nagaregulate sa pag-usar kag pagbaligya sang e-cigarettes, aprobado na sa third kag final reading sa Kamara. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay this is size. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Humalin sa low risk, ginpasaka sa Department of Health Region 6 sa moderate risk ang syudad sa Bacolod angot sa sitwasyon sa COVID-19. Sa datos sang DOH-6, ang Bacolod may COVID-19 daily attack rate nga 9.30%, sumalin sang Mayo 10 sa 23.
Gain pa ni City Administrator ng Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Gain classify sa DOH ang Bacolod bilang moderate risk, samtang high risk naman ang Iloilo City. Bangod mas mataas ang ilang growth rate. Suno kay Ang nga nagapapanaog na ang COVID-19 cases sa Bacolod nga sadto nagalambot sa 160 cases ang na-report sa kada adlaw kag mayar man sang 180 cases. Gain pahayag man sang opisyal nga tinalikdan nga semana gain classify ang Bacolod bilang low risk. Sa Nibloan nga gain paidala ang Iloilo City sa modified ECQ samtang MGCQ naman ang Bacolod. Kung tanawin mo ang growth rate nila, mas taas sila based sa report ng DOH, comparison no comparative risk report, nakaklassify si Iloilo as high risk, whereas ang Bacolod is moderate risk. Nagpapanaog na kita because halin kita sa taas. Nabalihan si City Administrator M. Ang. Nagpangabay ang mga local government units sa Western Visayas ng mas madamong alokasyon sa COVID-19 vaccines kasunod sa pagsaka sa COVID-19 cases. Sunod kay City Administrator M. Ang Executive Director man sa Bacolod EOC, ang pangabay sa mga opisyal sa Region 6 ginhimo sa virtual meeting kaupod sa Health Secretary Francisco Duque III, DILG Secretary Eduardo Año, kag Vaccine Czar Carlito Calves Jr. nagligad nga Lunes. Dugang pa ni Ang, nagpangabay man ang mga lideras sa rehiyon sa augmentation sa mga health personnel, contact tracers, kag dugang nga logistic support kangay sang test kits, PPEs kag iban pa. Suno sa City Administrator, nagapakita sa datos ng EOC tubtob Mayo 24 nga 33,368 na ka mga tao ang nabakunahan sa Bacolod. Sa mga numero, 4,173 ang fully vaccinated o kung nakabato na sang second dose. Sa dugang pang balita lokal, natukiban sa komitiba ni City Councilor Yason Joy Villaflor nga may isa ka authorized person outside residence o kun apur gikan sa Cebu ang nag-usa sang peking nga negative COVID-19 test result. Suno kay Villaflor, chair sang apur, Martes sa konsubong adlaw Mayo 25 sang inanabato ng SPAS application sang 38 anyos nga lalaking apur kag nakitaan na nga peke ang test result nga iya ginsumetera. Sang ginusisa sang konsehal nakita sa test result nga Mayo 31 tuig 2021 ang petsa sang ginkuang specimen kag Hunyo 1 tuig 2021 sang nagwa ang resulta, pero karon ang petsa yara pa lamang sa Mayo 25. Gain pahayag ni Villaflor nga hindi ini ang unang ation nga may apur nga nag-usa sang peke nga test result, pero ini ang unang ation nga advance nagwa ang resulta. Gintugan na ni Villaflor sa Bacolod EOC ang ining insidente nga muang magapakig-angot sa laboratorio. Suportado ni Bacolod Councilor Carl Lopez ang pagbasaka sang kaso batok sa ginaligar iligal nga aktibidad sa Sumag River. Una nga ginreklamo ni punong barangay Rodney Carmona sa barangay Sumag ang ginaligar iligal nga pagtapas ng mangrove kag ang reclamation sa lugar. Sunod kay Lopez, ang chairman sang Committee on Environment, kay nasang aga sang liwat nga nagpadulong ang tiglawas sang Environment Management Bureau kon EMB sang DNR kag iya mga staff. Dugang pa ni Lopez, iyan na istorya ang ginareklamo nga si Engineer Andre Taculod kag ginpangabay niya ini nga kun mahimo unta to ng construction sa lugar mangod klaro nga wala ini sa mga permit kag pwede niya ini mapadayon kun okay na ang tanan. Una na nga ginpahayag ni Taculod sa Aksyon Radio nga kompleto ini sa mga dokumento kag handa at ubangon ang panumbugon nga ipasaka batok sa iya. Sa records ng San Robago, wala na ka-issues ang tratapan sang tree cutting permit kag wala man sang pending application. Sa iban nga balita lokal, gingisit sa mga miyembro sang Power Watch Negros Advocates Incorporated ang Memorandum of Understanding nga kasugdanan kung tanis ang grupo upod ang taga Sineco. Sunod sa taga Power Watch Secretary General nga si Winnie Sancho na tanan na kuntani sa Abril 13 magapermahanay sang MOU nga tuyo magsabata sang mga isyu kag pamangkot sang mga konsumidor kag makapat hagang Sineco angot sa ginaligar overcontracting sang ahensya pang nagpamalabag si Father Ernie Larida, isa sa mga board members bangod gin rason sining atun-an niya ang kaundan sang MOU ag hindi man makatipon-tipon bangod man sa pandemya apang nibluan sang grupo nga may patigayunon nga annual General Members Assembly sa bulan sang Hunyo. Suno kay Sancho kun hindi gid man mag-issue sang undertaking ang Sineco board nga nagapalayag nga wala sang overcontracting, mahimo nga magpasaka sila sang kaso administratibo batok sa Sineco.
Magapermahanay na sa mutual termination agreement ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental kag Negros Property Management and Development Corporation sa Mayo 27. Ang NPMDC amo ang nagadumala sa Negros First Cyber Center sa sulod sa pinagatuig paagi sa joint venture agreement. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ipaagi ang pagpermahanay sa virtual meeting samtang ang formal nga pag-turnover sa gobyerno probinsyal patigayunon sa Hunyo 1. Base sa kasugtanan, magabayad sang 57 milyones pesos ang gobyerno probinsyal sa NDPMDC bilang kompensasyon sa pag-terminate sa GVA. Nagdesisyon ang gobyerno probinsyal nga i-terminate ang GVA sa NPMDC matapos may baluan nga tuman ini kadisbentaha sa economic interest ng Kapitolyo sa sulod sang 4 ka tuig. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, KBC Plus, mga ka-aksyon na ang KBC Plus may alas ang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Pagdayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Pagdayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Lasay CBD Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita national. Gintugutan sang PNP ang DOJ nga maka-access sa record sa mga napatay bagod sa drug war bilang kabahin sang interagency panel review. Suno kay Justice Secretary Minaldo Guevara, may 61 ka mga kaso sa din ng PNP Internal Affairs Service ang may nakitaan nga administrative o kon criminal liability sa bahin sa mga law enforcement agents. Suno kay Guevara, padayunon man sang DOJ sa pag-usisa sa mga records gikan sa mga regional prosecution offices. Tinalikdan nga si Manas ang nagsapol si Guevara kay PNP Chief General Guillermo Elizar. Ag ilagin talakay ang kolaborasyon sa pag-review sa illegal drug operations nga mayara sang napatay. Ag investigasyon sa ginaligar extrajudicial killings. Ginaprubahan sang Kamara ang hagna nga tuyo mag-regulate sa pagbaligya kag pag-usar sang e-cigarettes sa third kag final reading. Sa 192 ka nagpabor, 34 ang nagkontra, kag 4 ang nag-abstain, naaprubahan ang Non-Combustible Nicotine Delivery System Regulation Act nga nagatarana nga 18 anyos pasaka lamang ang ginatugutan nga magkabakal, baligya kag makausar sang produkto. Ginatugutan man sa hagna ang online promotions para sa pagbaligya sang e-cigarettes apang kinahanglan nga masiguro sang seller nga nagasunod sa ginatugutan nga edad ang magbakal sang produkto. Sa piyag nga bahin, nagpabutyag naman sang pagka-alarma si Bayan Muna Party List Representative Eufemia Kuyamat nga nagkontra sa hagna tungod sa ginalantaw sini nga magahimo lamang ang e-cigarettes nga mangin accessible sa vulnerable sectors.
Sa dugang pangabalita national, ginalantaw nga duwa pa katuig ang hulaton para makahatag sang libre nga wifi ang gobyerno sa mga barangay kag elementary school sa bugos nga Pilipinas. Sa congressional hearing subong nga daw ginpahayag ni DICT Undersecretary for Digital Philippines Emmanuel Ray Caintic, ining nalakip na sila nga 2022 budget kag ginabanta nga duwa pa katuig antes mapatuman ang wifi sa 43,000 ka mga barangay kag elementary schools sa Pilipinas. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time DTX 500 capsule mga kaaksyon para inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Mayo 25 tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.